nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Iloy ginhostage sang kaugalingon nga bata. Mga nag-apply bilang contact tracers naglambot na sa isa kagatos. Sa balita nasyonal, ginaduso nga pagpaisol sang election unconstitutional suno sa iban nga senador. COVID-19 pandemic ginapahinay ang drug clearing operations sang gobyerno. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilog Gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 26, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Good morning! Happy Saturday sa aton mga kaaksyon, no? Basi damo na nagapamangkot regarding sa NGC bala nga nagakatabo. Tita naman yun ang ang live ni Action Alvin Grava. Oo, kagrabe. Action Boy. Damo gali to? Tumudamo, hindi Action Boy. Ang ambal sa iban nga nagka-comment. Laton-laton festival ko, no? Nabalaan ko na kahapon kay ang balita sa si Congressman Greg kundi nagpangabay kay kay Secretary DSWD Secretary Bautista. Bautista. Oo. Di daw nag-approve to. Pero amo pala tong balita. Uy pa ko kabaluya kon may may Oo, kung anong makadto na process. anong proseso. Perfect. Among gina-action boy, ang mga pamangkot bala sa iban. Kag ti may iban to kun action boy nga ara na to alas 2 pa lang sang kaagahon. Ti paano man? Ay. Kay may curfew man. Ay, oo gani Ti may HQ pass man. Ad even scheme, no? Oo. Tapos ano man, Kay nabatian ko gina sa report na Action Alvin niya. Ang iban gambal bla niya advice man sang barangay. Teka, ako pamangkot na sino nga taga-barangay nag-advise. Kaya kung ikaw, isabutan na balita, sa example, halin ka sa barangay Takuling. Nya, hambal man to sa barangay. Sino nga barangay naghambal sa inyo? Kaya taga-dra ka mo sa barangay, kilala nyo na mo. true. No? Sino nga taga-barangay naghambal sa inyo? Oo. Kaya para mabalanta, ang barangay Tanod, May because ang barangay health worker, Oo. ang kagawad, o sino nga nag-advise sa inyo? President. Hindi ba na taga-barangay, ang president? Sino nga taga-barangay naghambal para nga mabalanta, no? Na kay daw nakita ko kung tuod gid man ni siya ang proseso hindi amo. Pero kung fake news, di mo nagkalabiktima. Grabe, gid action boy. Grabe, gid ya. Galing kay hindi mo mabasol mga tao nagkadtutubla kay pag siling ayuda or financial assistance. Ti sa subo nga panahon daan pigado gid ya mo ti iba Correct. nakipagsapalaran ba kumbaga. Pero ti kung Basi pa makita lang. mo, damo hindi na mapabili ng action boy ang social distancing. May pulis magiguro sa area, pero ti syempre gabululugto, dumabugto tugurong ugat nila. Sang saway man sa aton sini mga ka-action nga ti pabilin nila social distancing galing kay paano mo pabili ng social distancing kaya ang balila dan first come first serve ti kung makalaktaw ka lang na karon basi ma-insert ng iban. Amo na nga daan nga mga siling bla nga first come first serve daw duda na ko sinaya mo. Oo. Iti that would cost ginutok gid mo. Oo, tapos 100 lang ko nung kwaon. Hindi yan pwede nga magsiling ka lang nga first come first serve no lingkod ka duda kasi sa mga first come first serve nimo kay daw hindi ginaya ano mo. Daw hindi gina sa amo dapat na ko na muna no pero galing kay ti di ta kabalo kung sino ang naghimo sa dara. Oh, O sinong kung tuod bikos? gid man ina. Gani man. Dati bantayan tani dugay-dugay. Ambot ko may mga nakalambot na ni sa aton nga mga official especially sa DSSD nga mo ginatudlo action boy nga isa man sa nagpabalo coordinate bala sa barangay kuno
nga naging pabalo nga ti mabalik sila subong nga adlaw. Tiyan mo Oh, ginagawa. good morning, Ma'am Pasitero. Aga pa nagaligin naman ulo na hindi pasit mo. Gani, ay, ambot na lamang. Pero anyways, Action Boy, good morning, Danay. Kay Ma'am Gracia Hareta Horvidalia. Jean Alquizar Soreño, good morning. Brenica Wendel. Hambali Ma'am Horvidalia, good morning to my hubby Julius Horvidalia and to my unika iha Aya nga tulog pa. Sige. Standby kita na ha sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sa mga balita lokal. Gin-hostage ang anak ang yakagalingon ni Eloy susunod sa ilapuluyan sa Dalan Magsaysay sa Barangay 4, Siyudad Sang Victorias. Ang hostage taker nag-edad 48 anyos, soltero kay isa ka seaman, samtang iya Eloy naman nag-edad sang 74 anyos kay isa ka retired teacher. Suno kay punong Barangay Maria Teresa Lucha, takang alas 6:30 sang gabi sa nakabati ni sa duha ka sud-asud nga lupok, kagilayon nga papatrolya ang matanod sa lugar. Nakita naman sa pila ka mapumuluyo ang Eloy sang hostage taker nga nagwa sa ilabalay nga nagapalangurog sang kakulba. Pahayag ni Lucha, duha lamang sila sang hostage taker kay iya Eloy ang nagatinira sulod sang duha ka panalgan nila nga balay. Sunod sa kapitan, kinsaysay sa Eloy nga una nga nalainan sa sudan ang iya bata, kaginwahig ang mga pagkabutang sa lamesa, kaan duha ka container sang tubig. Nagsaka sa ikaduha nga panalgan sa ilabalay ang suspetsado kapag panaog may bitbit na nga malaba nga armas. Pahayag sa Eloy, gintayan siya sa iya bata sa armas, kaya ginambalan nga hindi maghalin. Sa liwat nga nagsaka sa ikaduha nga panalgan sa ilabalay, ang suspetsado na hingagaw man guwa sa puluyan ng Eloy kag napangayos ang bulig. Wala pa sa karong may buluan kung ang motibo sa insidente. Hindi pa matumod ni Lucha kung lalong sa droga ang hostage taker. Ang ilan ako nung balay nga may container nga puno ka tubig in ba siya yan duwag ka container hala na wasaag sa ila sulod balay dao. Tapos si ma'am ko no naglakat. Si hambal gani ni ma'am siya swerte lang na kay wala sa bala nakadanlog. Kay kung nakadanlog pagiguro problema pagid. Si Barangay Kapitan Maria Teresa Lucha. Sa ibang pang balita lokal, naglambot naman sa mas sobra isa kagatos ka mga persona ang nagsumeter sa ila sining application sa talatapan sa DILG sa siyudad sa Bacolod para magtrabaho bilang contact tracers. Sunod kay Bacolod City DILG Director Maria Joy Meredith Madayag, iya nang ginrekomendar sa regional office ang record sining mga aplikante kag ginapatigay na sa karon ang nagakaigo nga deliberasyon. Dugang pa ni Madayag, wala pa siya sang ideya sa kadumuon sa mga contact tracers nga mahimo iga-assign sa Bacolod, apang nagapati ini nga posible sa bulan sang Oktubre na mag-aumpisa ang ila pagtrabaho. Sa naibaluan nga ang kwalipikado nga mga contact tracers ang natalana nga magabaton sang salary grade 9 o kun 18,784 pesos ang sweldo. Nadugangan sang 282 ka bago nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala na karon sa kabilugan nga 10,515. Inagin nalagipan sang 244 ka local cases, 23 ka for verification, 11 ka LSI, 3 ka ROF kag isa ka APOR. Ginanunsyo man sa DOH6 ang 108 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 6,434. Samtang naka-record sang siyam kada patay nga nagdala sa death toll nga 217 diri sa Western Visayas. Nanguna naman ang syudad sa Bacolod nga naka-record sang magdamo nga kaso sang COVID-19. Sa datos nga ginpagawa sa DOH6, ang Bacolod ang may 162 ka bago nga kaso, 77 naman sa Negros Occidental, 33 sa Iloilo City, 10 sa Iloilo Province, 6 sa Capiz, 3 sa Guimaras kag isa sa Antique. Nanguna man ang Bacolod sa may madamo nga recoveries nga may 53, Iloilo City nga may 22, Aklan nga may 18, Capiz nga may 14 kag isa sa Guimaras. Samtang ang Capiz ang naka-record sang 5 ka napatay, 2 ka sa Bacolod City kag tig-isa naman sa Guimaras kag Negros Occidental. Temporaryo nga nagsira ang outpatient department sa Baguio City Hospital umpisa alas 9 sang Huwebes ang gabi tubtob ini sa September 28. Ini matapos nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka OPD doctors.
Sunod kay Dr. Alan Abayon, ang Chief of Hospital sa Bago City Hospital, nagpaidalom sa swab test ang duha ka doktor sa September 22 matapos nagbatsyag sang sore throat. Nagwa ang resulta September 24. Rason nga gilayon ang desisyon nga ipasira ang OPD bangod masobra na pulo ka personnel ang ilang naka-close contact. Ang natalana nga ipaidalom sa swab test sa September 26 kag 28. Palayag ni Abayon, wala may baluan kundi nakuha sa mga doktor ang virus apang nabaluan kung wala sang duty ang mga doktor sa ospital, mayara sila sang private clinic kay nagabaton sang pasyente. Ang Bago City Hospital may 6 ka COVID-19 bed capacity, apang isa okupado, isa o kung duwa ang available kang iban gina-renovate. So good na actually ang closure sang OPD services halin nga alas 9 ang gabi. So mag-start ini hasta 28 Lunes kay Lunes magsugod na kita liwat sang aton OPD services. Oo, kay may duha kita ka OPD doctors nga naga-positive sa swab test, naga-duty pa di sila sang 19, 21 kag 22. Si Dr. Alan Abayon, ang Chief of Hospital sa Bago City Hospital. Wala naman ginapanugutan nga makasulod sa Banwa sang Candoni ang mga delivery services kangay sang Shopee, Lazada kay iban pa subong man ang mga merchant of goods. Inibase sa Executive Order number 45 nga gin-issue naman ni Candoni Mayor si Cero Borromeo agud mapaganhagan ang transmission sang COVID-19. Base sa EO, epektibo Setyembre 24 ang paghatag sa mga produkto nga gin-order ang tubtob na lamang sa border check-up point sang amo nga Banwa kag didto kuhaon sang natungdan. Sa EO, ginpathak ni Borromeo nga bangod sa padayon nga pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa mga kaiping nga Banwa kag syudad, rason nga ginpakamaayo nga limitahan nga makasulod sa ila sini nga Banwa. Samtang ginatagan sang gradong 5 sang Negros Youth on Climate Action ang Department of Environment and Natural Resources Negros Occidental, may angot sa mga pulisa desisyon kag tikang ginahimo lamang matipigan ang dunang manggad sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Joshua Villalobos, moderator sang virtual press conference, isa sa marason nga naghatag sila sang manubo nga grado sa DNR bangod nga madamo pa sa mga problema sa dunang manggad sa probinsya nga wala masulbar sang ahensya. Ginapanawagan sang grupo sa DNR nga hatagan kasanagan kay solusyon ang isyu may kangtanan sa padayon nga pagpatukod sa mga buildings sa protective area sa Northern Negros Natural Park. Sa katapusan nga balita lokal, patay naman ang 42 anyos nga tiyo matapos ginbuno sa iya kaugalingon ni hinablos kahapon sang aga sa Prokpangidait, Barangay Tangub, Syudad sang Bacolod. Ang biktima nga napatay ginkilala kay si Riaco Pabalinas nga pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Si Pabalinas nakaangkon sang buno gamit ang kutsilyo sa nagkalain-lain nga parte sa iya lawas kabangdanan sang iya sini nga kamatayon. Na hospital naman ang sospetsado nga si Mark Noel Atienza, 34 anyos, matapos ginbuno ang iya kaugalingon. Sunod kay Police Captain Armelin Vargas, hapis ang Police Station number 8, nagaluto gyud lang sang pamahaw si Pabalinas sang ginbuno ni Atienza. Sunod kay Vargas, wala sang may natabo nga komosyon basta na lang ginbuno sang sospetsado ang biktima. Apang sunod kay Vargas, wala kaadlaw nga wala makatulog ang sospetsado bangod sa problema niya sa iya nga pamilya. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Kag sa ato naman mga ka-aksyon. Sitwasyon dira sa mga sa NGC bala nga nagdugok dira ang mga pumuluyo alin sa naglain-lain nga barangay kay kuno may advice sa ila nga may kuhaon sila nga assistance gikan sa DSSD o DSWD for that matter. Sa linya naton subong si DSSD head Pasita Tero sang siyudad sa Bacolod para mataganda ini. Ma'am Pasit, good morning. Morning sa inyo tanan, may aga. Yes ma'am, si Action Boy Durane ano.
Ma'am, Hi, good morning, Action Boy. nakabalo ka na ma'am nga may mga tao to subong sa NGC nga o kuan ko no may ginahatag nga number si ila para sa ayuda nga ihatag kuno sa ila nagdailan nga barangay halin ma'am. No, nag-umpisa kami niya din sa Lunes, no? So, nag-cater kami pag 100 kada adlaw. Oho. It's supposed to be ang para sa Lunes kag sa Martes, ihatag manamon kung damo gid man ang taho. Pero kay the way it goes, salin kay na alas 4, ang ibang dito na gani nagtulog na hindi na ma-control sa atong mga kapulisan. Mhm. So, ang desisyon nila, hindi, i-cancel na lang ang pangatagay. Ano ang ginapanghatag sini ma'am sa subong adlaw bilang ginapanghatag sila? Actually, interviewon pa na sila, no? Gintagaan kita sa DSWD sang pundo para magbulig sa aton nga mga pumuluyo na napektuhan sila nga ECQ, no? Mhm. So, ang amon priority tani na mga transport sector naton. Okay. Dagang ibang nadulaan na isang obra, no? Like ang mga entertainers naton, musicians, mga wala na bila nag-function sa buong mga restaurants, mga ang ilang mga waiter. Nga mo na, no, sa kadamo, kali ng mga naapektuhan, hindi na makontrol kung sila magakuha sa ilang pag-interview namon bala, hindi na sila makontrol. Mhm. So, ang aton nga budget na mga ginatag pang DSWD, ano namon tani nga ang ining mga priority amo ning unahon namon. Oho. Siguro tayo nagtabo-subong, tanan na lang gusto mangayo. Mhm. Hindi na namon na iya makontrol magamo sila. Dibla. Gani man no. Pwede dapat ma'am na kwantas nimo na anticipate ini nga ti basta tinagtaganay kabalo ka naman sa tao basta tinagtaganay kuan gina ya mangayo gina. Kaya mo na, galibog bang ganang ulo ko kahit siyempre, while we want to maintain health protocols, no, social distancing and everything, here comes the government na gusto magbulog din sa mga tao para nga ma-met Manila bisa ng basic needs nila. Pero hindi mo gid niya ma-editar nga may amon nga matabo, no? Mhm. So that's why kung mag-amuman lang sila nga ma-at-stake man lang ang ilang health, we'd rather postpone na lang and mangisa kita paagi sa tiya ano pagid, no? Yes. Nga mahatagan sila. Ang ato Daw gani wala ma'am, na po sila dumduman. ang ginatanaw tas ni gani ma'am nga ti dapat na anticipate ini siya basta ang muniti maginutok man siya dapat ang proseso nato na we have made a system nga hindi matani naglambot sa amo sini. That's why we made a system, like for example, sa transport sector, mga presidente na ginitin namon. So, sila niya ang mahambal sa mga pumluyo, sa ilang mga asosasyon. Amo niya ang ginamon din in place yung system. Mhm. Karon kay ilang mga ang ilang mga miyembro, manugit pag sa kamiyembro. Naglaton-laton. Naglaton na niya, wala niya, hindi niya iban target namon. Okay. Naglaton-nanay na So niya natabo pag- sila like for instance sa isa ka barangay, ginistorya nyo ang presidente sang transport Presidente. organization dira, dapat within their group na dapat. Dapat, pag may target kami nga 20 lang katao kada adlaw. Ginambal man na sa ila. Sa presidente nila, of course, hindi mo na niya mahambal sa kabilisan ng Sila ka ma'am nga 20 katao, 20 per transport organization. per transport organization, 20. So, siyempre sa transport pa lang nga daan, hindi mo man ni masiling nga tanan, giti subrajis mo niya ang transport ta. So, ang hambal ko sa ila, ang may pinakal, ang gid nga pinanglan, subong mo lang gid na anay. Ang pigado, blas, kiti may driver, mga mayo, niya pangabuhi mo. Oho. Feeling kong pinakapigado, bilang grupo nyo, amo lang nang i-endorse nyo. Plus, ang nakakuha siyang libre sakay nga binatag man sa syudad sa mga drivers, hindi na pag-iupod sa aton nga paghatagay. So dapat ma'am gali ang ma-identify sini sang if schedule for interview ang mga presidente sa kuno asosasyon Oo. sang transportasyon.
kag sila pang nawadaan. Kay tungod nga in place na yan nga silang i-priority namon. Ang natabo subong niya, damo na yan nagkuha isang certificate nga to prove nga driver man sila. Okay. So, bisan hindi driver, nagkuha na certificate, gintagaan man sang certification sa barangay? Si driver man mong manabla, pero dapat din screen niya sa ila asosasyon nga inilang nga driver. Okay. Wala nga mga driver. Pero siyempre, hindi mo man naman ma-deny ang iba niya kay driver, magiging sila tuod mo. Manabla. Okay. So, ang bangko ganit, kung tanan ni nga driver, tanan nga mga construction worker nga wala na obra subong, tanan nga mga gina-identify ta nga nadulaan obra, ang amo ang aton pagatagaan, di damo-damo. No? Hindi masarangan. Oo, that's why I deal with the president of each group, no? So, galing kay na get off on hand. Kasi amo nila, ang ibang nanukdok man tag magngayo man na. Siling ko kung mag-amo naman lang siniyon patron na lang ni. Okay. Kay karon Kadelikado, ma'am, kadelikado, no? Amak mo subong di, Kadelikado. damo gida kayo sa NGC, kadelikado, social distancing, wala na. Hindi man na makomodar tanan, suno sa imo, sa isa kadlaw, 100 lang ninyo ma-accommodate for interview. for interview, oo. Pero may mga target ko tani, nga mga amo ni nga grupo, amo ni sila, amo ni nga grupo, amo ni sila. Pero si amo na ni ang natabo, subong. So, I'd rather, bayin na lang ng kwarta sa gobyerno, hindi na lang nakapagkanagtag. Hindi ma'am, pwede natin na mamanagtagin na, but let's make a mas konkreto nga sistema bala to avoid sa amo sini nga klase sa sitwasyon. What do you think would be a concrete step? Tiki na yung malawag ni istoryahan ginato. Pero ikaw sa parte ko, what would be the concrete step kay ginhimo ko na ganit through their president na for them to identify? Pero galing kasi ang iban nga makabati, masugid man to sa iban, ang iban maisugid to sa iban, amo ni masabo. Naglaton-lato na. Oo. Oo. So, Para ni ma'am sa mga transport, mga organization, mga presidente, gasubmit sila ngalan sa mga tao nga amo ni sila ho? yes. Oo, nag-submit sila sa opisina. Amon ni Mamo, amon 2020, o amon na, tigaling hindi mo na makontrol. Kaya ang ako nila, I'm between the devil and the deep blue sea kung sa aton pabla, no? I'm in between because I want to serve the people. Gusto tatukwaon ang pundo nga para sa Bacolod City. That's why nagatinguha man kami nga we can give them to the much needed individuals, no? Pero ti ko mag-amoni na hindi namon makontrolar ang pagkadto sa mga tao. Wala ko tininimo but to stop it. Okay, so ano subong mga sitwasyon dira sa Kuan NGC, gin-advise na to sila sa mga pulis naton dira nga Kaya cancel na ang nay. pulis naton, among gitagaan ko sa numero. Para at least 5 kung pulis, matahod sila, makontrol nila bla. Pero galing kay ambal kay na sa pulis ako na nawag, nga ma'am na dukan, di kami magatag sa numero, kay may mga tigulang. Ay, correct. Basi may stampede, no? May tigulang, may mga bayi. Basi ko maginagaway karon sa numero, kaya tinangatag ako, kag may mga stampede karon nga matabo. I'd rather not give, I'd rather not give the numbers. Isang sa mga hatag. Ako, plisado na ni Kapon mo. Okay. Na sa subong adlaw may 100, ara ng ticket. Sa Lunes, sa Martes, na. Tiga-project ako ng mga 300 sa tao. Oho. Kay nakagal, sa pro pa lang, na may namukaw na sa ako na sobra 2,000 na ng tao. Ano? So, hindi bang siguro ang magiging nakadako. Pero min ko, it's a big crowd, no? Kasi delikado. So, Correct. ang bago sa pulis, papulion na lang sila, hindi na lang po mag-entertain. Transport organization, di ma'am, tagaan na sila nga dito, tatag silang number. Let's say, o sa inyo, 20, tagaan mo 20 ka numbers, amo na nga mga tao ang inyo kapag doon dito. Kaya daw, may mga istoryahan kami na. May mga istoryahan kami. Pero, like for example, gusto ganin naman kami, barangay-barangay. No? Kahapon, nag-testing kami sa Singsang. Gindugok man to ang Singsang. So, Okay. hindi gidya makontrol. Bisan, Matapos na tayo, bisan may number, o bisan may siya number, makadto saya. makadto siya, oo. Kasi ano ka sang tao, nagatipon kabla sang tao. Hindi na lang mag-amo sila. Okay, sige. So sumong sini ma'am, may kuha na, may kuha na kita instruction sa mga pulis naton nga
ang balo na lang pumulyo, dira nga canceled ang dagdaganay sa nga numero? Kaya na pala 5, ginambala namon na siyang pulis. Kaya nanawag yung pulis sa ako, ginambala na namon na. Cancel na lang nga natin, ma'am. Siguro Mayo pa kay good line na ba? Karoon ko muna pala lipong, may maano. So, Mayo to kay aga-aga pa, hindi pa mainit. Hindi pa mainit. I hope by this time wala na talaga. Sige, ma'am. Salamat gid, ma'am Pasitero. Thank you very much. Kagkabay pa makuha nato ini, matagaan nato ni sa nagaigo nga solusyon ang inyong problema, no? Salamat gid, ma'am. Yes. Thank you, Action Boy. Sige, si Ma'am Pasitero sang Department of Social Services and Development sang Siyudad sang Bacolod. No, we hope nga may makakuha na, maka-formulate bala sang sistema nga hindi malikawan naton bala ining ginatawag naton nga pagdugok sang tao, no? Depende na sa ila ni Ma'am Pasit kung paano nila ang imuon nga sistema para hindi matabo liwat masulit ang ining klase sang insidente, no? Kay mati kabalo naman kita mag-action. Basta nga nitagtaganay, ara na mo kadugok. Magpanawagan swab test na naman sila pa pangita. Pero mag sila yung tagtaganay, ara na sila dinugok. Hindi na malikawan, taos mong pigado mo. Taos mong antos. Kung ano ang mahatang ayuda sa gobyerno, gahangla na yung tao. Hindi tayo malikawan, naintindihan nato ng sitwasyon ng tao. Ang aton lang is, for our authorities, nga maka-formulate, put into place sang mga sistema nga hindi magluntad ang iningasahi sa mga hitabo, no? Sige, may follow up na karon sa dugay naton nga pagpangalagad, no? Kato sa pagpangalagad nadulong mo sa inyo sang Dr. Nanay, kikadamo gid sang nga pangayo bala nga maatagan sila sini para nga makater naton ang mga pamangkot naton diri sa aton nga mga pumuluyo, no? So balik kay lang kita karon sa aton dugang nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na anay isugpunan ni Action Freda, no? Sa Action Report second portion. Magasunod sa dili gid lamang madugay. Ang inyo diri nga news team, Action Eden Aboso. Tag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.